Ginpangunahan ni Miss Universe 2018 Catriona Gray kag Global Ambassador para sa Advocacy organization niya LoveYourself Incorporated ang grand opening sang bago nga Human Immunodeficiency Viruses Care and Community Center sa Baguio City. Ini ang ginatawag nga Balay Marvi, ang bago nga sentro nga nagahatag sang holistic care sa mga tao agud maproteksyonan ang kaugalingon sa mga ini batok sa HIV nga aesthetics matching Baguio culture nga naka-highlight sa dako nga mural nga ginpinta sang Love Yourself volunteers. Ang care center ang magahatag sa nagakalain-lain nga testing approach kag multiple prevention methods kag bilang one-stop shop kung sa diin ang magalabay diri ang mahimo man makakuha sang libre nga condoms kag lubricant. Kaupod ni Catriona sa launching sa ginpatigayon sa October 9 si Baguio City District Representative Mark Go kag City Councilor Levy Orcales. Ginainganyo man sang beauty queen ng iba nga local government units nga magpadayon sa pagsuporta sa advocacy sang Love Yourself kag komunidad nga nagatrabaho nga may pareho nga tinutuyo. Para sa balita sa entertainment, ini si Bombo Macy of Famen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo!